Bao sana all mga residente sa Sagay City nakabaton sang manok gikan sa ila city government. Katapo naman sang Philippine Coast Guard isda ang ginpanghatag sa mga residente sa Hinigaran. Ining balita katon gintutuka. Magluwas sa mga pinutos nga bugas kay dilata, malipayon gin baton sa mga taga-Sagay ang tagduha ka manok nga ginhatag sa ila sang city government. Kapin 80,000 ka mga broiler ang ginpanghatag sa 25 ka mga barangay sang syudad. Ang inisyatibo ang ginkilalan naman sa probinsya para man kuno hindi masumudan ang mga pamuluyo sa sardinas kag noodles nga masami unod sa food packs. We want to purchase some livestock products, particularly dressed chicken. Okay. No, nga tani pwede man nabulig. At least meat. Kaya encourage mo na sa aton provincial veterinarian. Sa barangay Kalapi, Hinigaran naman, labas nga isda ang ginpanagtag sang Coast Guard Hinigaran agud makapiyan-piyan sa sitwasyon sa mga apektado sang pandemya. Bilang protocol, istrikto ginpatuman ang social distancing sa pagpanagtag sa mga banyera nga isda. Sa Bacolod City, ginkasugtan sang local IATF ang format sa certification na ginagamit sa mga nagapakilala fish vendor sa merkado sang syudad. Ito yung makita kung makakuha na lang gid sang issue gid sang uniform format kag ang matagaan sample sang original nga perma gid sang person kag kung sino gid la ang authorized nga pwede makahatag certification dira. Suno sa IATF, istrikto ang ila pagbantay kag hindi pagpahanugutan ang mawala sang permit nga maglibot-libot sa barangay para magbaligya. Why ka business permit no mending? They might abuse it. Kuha sila di right time na ni pila man ang business permit kung vendor ka man. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.